Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Wani pagkili sa Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tango. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga. Ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5 na sang aga. Good morning, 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 mga kaksyon. Ay siyempre welcome sa ating programa sa mga aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga magahatag sa inyo sa enerhiya. Magapukaw sa inyo kag magahatag sa inyo home. Apisar sa mga problema nga inyo ginaatubang sa mga adlaw ha. So good morning dira sa inyo. Kon kamo dira mera sa kalantuan sa mga adlaw dakpan ang balde habon kamo kag baligo. Dugay ka mo dira kinanding ha. Kabase ba lang tupad yun sa liwat masalaan ba lang may COVID-19 no? Lain gid ako nakapaligo. Sobra ka naman ya. Duwa na kadlaw nga puro lang panibin nga panibin. Pahamot na nga pahamot. Butang pulbos. Lain gid ako nagapaligong isa ka tao, di ba? Nagahamot kag nagapresko ang iya nga pamatsyagan.
Pero kung ikaw ay nakapaligo, hindi presko pa matyagan mo, pati ang tupad mo, Diyos mio, dumalipong. Imbes na masiling naton nga 2 ka adlaw tubtob 14 ka adlaw ang incubation period. Basi bala pagtupad si mo sa isa ka tawo mo tumba na lang dayon bla. Tungod nga ikaw ay nakapaligo, maluoy ka. Paligo na to dakpa ng balde kag habon kag baligo. Anyway, good morning sa ato mga ka-aksyon dira sa mga merkado publiko sa mga aga. Nagabaligya sa ilang mga utanon. Nagabaligya dira sa manok, baboy. Kagang paborito sang tanan, di ba? Nilaga, karne. No? Karne kabaka. Ang iba dira isda, tulahon. Ang iba nagaparecover subong, ano? Kaya diba siya shooting kagabi. Ako galing kagabi, ang balila ko isa sa mga makapakondisyon ko sa lawas ng isa katao, ang pag-inom sang agwa di pataranta, no? Agabi nagwan battle, ko mo, Diyos mo, si mama tsagan ko do, nag-earthquake, blas lawas ko, no? Anyway, sa liwat ko kamo drami aras ang jokes nga ipadangat diri sa atong programa dyan ni Tango Rides again ang ato nga text line number 0938-225-5017. Pwede makabudri makapadala sa inyo mga jokes sa pangitaon nyo lang Aksyon Radio Bacolod or mismo sa akon iyang account Red Salgado RED space SALGADO. Kaya na pagbasahon naton isa-isa ha. Isa-isahon talang basa kating baba ko diri isa man lang hindi maguruduan no. Lain ako gitubuan si Phil lang baba ko. So anyway, padala na kamo diri sa jokes no kay ina pagabasahon naton. Subong adlaw mga ka-aksyon. Marso 15 tuig 2020. Kadasig sa adlaw no. Dusang san ulan to bala subong niya tiway na kamo. Kadasig sa mga inadlaw. March 15 sadtong 44 BC. Tikalabanan diri sa aton wala pagid magin bunag, di ba? Biskan mga kalulo kag lulo sang lulo mo wala pa ning bunag ro no. March 15 44 BC mga kaaksyon. Ginbuno si Julius Caesar sang pila ka beses hasta nga mapatay ini ni Brutus. Cassius kag pila ka mga senador sang Roma. Diba si Diriging kuha guro ang kontra ni Papay si Brutus no. Sa panahon nga ginpatay si Julius Caesar was the height of his power. Kumbaga pa mo gining kasikatan ni Julius Caesar kag kumbaga pa siya gidyag daw ginasaligan sa pumuluyo sang Roma. Bago gidla nga gindeklarar nga dictator perpetuo sang Senado ka Roma ini si Julius Caesar. Sa sining nga gahom ni Julius Caesar, kinulbaan ang mga senador nga basi balakakson niya ang Senado kag magapabili niya nga one-man tyranny. Sa pihak sa mga pamahog kag tangka sa iya nga kabuhi, ining si Julius Caesar ang nagkadto sa Senado sa isa ka 15 adlaw sang Marso, that's today. Dito yara ang grupo sang 30 ka mga senador. Kag yara man dito si Marcos Junius Brutus kag Gaius Cassius. Kag sila nga duwa ang nag-atake, nagbuno sa kay Julius Caesar sang pila ka beses hasta nga mapatay ini. Dahil ulihin nga ginahambal ni Julius Caesar was youth child. Di makapalawig ka pa imo yung hambal ya? Ginabuno ka dra skilid, bunoon ka pagit stubangan, bunoon ka pagit sa likod, di makapalawig ka pala hambal dira. So mo nang hambal ni Julius Caesar, youth child. Bro, ini mga kaksyon, naging batikos ang nag-ubra-ubra sang play si William Shakespeare. Kag daw ginbutangan niya bala sang twist pero inaya wala sang basihan. Okay? So ang ilang hando matapos ang assassination ang napaslawan. Kiti masiling naton nga ginpatay nila si Julius Caesar para kung siguro basi mangin gusto nila nga mangin democratic ang Roma sang una pero sila ang napaslawan.
ini ang nagdangat sa Civil War, kag sa ulihi, amo ini ang nangindalan sa pagpungko ni Augustus Caesar bilang emperor ka Roma. Sa muna tabo sa tong March 15, 44 BC, ginbuno si Julius Caesar isang pila ka beses hasta ini mapatay ni Brutus, Cassius, kag pila ka mga senador sang Roma. So gani kamo dira ha, kung kamo may ara sang kabataan, hindi nyo pag-diktahan bala, dapat i-exercise gidang freedom. Because not only sa kay Julius Caesar kakatabo ini, niya katabo manili diri sa aton, di ba? Nagarebuilding kabataan. Why na bala gina-appress siya ng ilagin himo sa kabuhi? Nagarebuilding ang bata, kag sa uli matak-an siya, balikan niya kanan. Kag syempre, kita man mga kabataan, palanggaon ta ba ng aton ginikanan, di ba? Kasi wala man sa ginikanan, siguro nga nagahandom sa kabataan niya, nga matupa sa kalainan, di ba? Dapat ya i-reverse ta. Dapat ya tulukon ta ang positibo nga side sa ginahambal sa aton ginikanan. Okay? Hindi ka bala matugad rin sa kalibutan kung wala imo nga ginikanan. So gani ang ginikanan mo, baklan mo dira isang one-piece chicken, isa ka kanon, kag large ka soft drink. Hindi na pagpatama, isa kanon ka, basta magtaas mo lang yurik, mabasulan ka pa sa ginikanan mo nga, Diyos mio, lalo man ang akon nga bata man, ginpakaon niya ko sa kalanaan niya, anli rice, nagtaas ang yurik ko, kasakit magtikang. Nagtukar ang arthritis ni tatay, kag ni lolo. Mga ka-aksyon, since masiling nato nga nag-viral ining coronavirus disease or COVID-19, amo na ginahambal gid pirmi sa Department of Health, even ang WHO or World Health Organization, nga dapat maghugas gid kita sa aton mga kamot, ha? May mga tao gid kung kaisa nga tamaran, di ba? Kag may mga pagpati gid bala kung kaisa mga Pinoy nga grabe man niya ang resistensya sang Pinoy. Kumbaga pa sa mga ido do mga askal bala. Abang ginapagkabig sa mga Pinoy sa kagalingon sa mga lawas nila no. Mga askal bala. Kiti ko di kumparar mo mga kaaksyon ina bala mga hybrid ng mga ido, hindi mo na sila pwede pag pabayaan, di ba? Kaya mapatay sila, may igo siyang parbo. Puro tulukaw bala mga askal nga ido no. Ginapabayaan pag ginasipa pa kaluoy man sa mga ido ay ban. Ginasili pa. Sili! Sika! Bokuring lang. Di ba? Ang mga ido ng mga askal, ginapabayaan, nagapanakab dira, gapang abri dira sa basurahan ta. But the good news is, ini mga askal ng mga ido, survive. Biskan ano nga panahon, rain or shine. Tiwala ko kabalo kung mag-abot ang snow diri sa Pilipinas, kung makasurvive di mga askal nga ido. But the point is, pertig niya ang resistensya sa mga askal ng mga ido do parehas manikulo nga mga Pinoy bala. So amo ni mga kaaksyon nga ang pagpati sa mga iban nga mga Pilipino nga ang resistensya sa mga Pinoy kaangay sa askal nga mga ido. Pero mga kaaksyon, di kita yung magsalig. Laing gidya ang tawo nga nagalikaw. Kumbaga pa, prevention is better than cure. Ina ba lang, permigin na yan nagtuhaw ang paghinulsulo sa ulihi. Basi bala sa ulihi, libiyon ulihi na bala. So gani mga kaaksyon, magpanghugas pirmi sang inyo mga kamot. Kung nagapanghugas ka dira sulod sa kamot mo, you make sure man na ginahugasan mong likod sa kamot mo dira. Kag pang-utod pirmi sang imo mga kuko. Palaba-laba kada nana. Nahugasan mo to o dirang kamot mo likod dira. What if biko may ara dira iya sang masiling naton virus sa kuko mo no? Wala mo nahugasan. Kag syempre, kung nagahugas ka nagidman dira, dapat pati dira ang imo balang abot kon, dalon mo na lang kati kung magkadto ka dira sa mga tindahan, sa mga pharmacy, ini balang aton nga bot ko, na mo na pirmi ginadapat ako mamangkot ka, di ba? Miss, wala abot sang bulo nga baklon ko, pwede ko mo pangayo imo nga cellphone number. Bow! Ginbalibad mo pang alcohol, ginbalibad mo pang vitamins, kwaon mo lang galang cellphone number sa tindira to sa pharmacy, ho? Kabalo ko naging nga display nga alcohol, mabakadto kapag ito. Nang, miss, kabalo ko nga wala na kamo siyang alcohol kay ubos na.
kabalo ko mis nga way na kamus ang vitamin si kadamo siya nga nagakadto diri para magbakal. Ti nang pwede ko na lang makuha ang imo nga cellphone number. Sa totoo lang bala, sir. Kabudlay nga ihatag ko ang akon nga cellphone number kasi bala ang may nobyo ko mo. Okay lang na iya. Ti nobyo mo pa lang na siya ngaging kasal na kamuhaw. Sige sir, okay na lang. Ginbalibad pa ang alkohol. Gali iya, ang matamis, gali nga oo, gina-target mo. Kag, yari pa mga kaaksyon, ang sintomas ng COVID-19, na muna siyang ubo, balakag sipon, ang halungan nyo gina. Kag, isa pa gid sa masiling naton nga paghahimuon nyo, likaw kamo anay nga mag-contact sa mga kasapatan, especially ang mga wild animals, no? Kaya kakabalo mga kaaksyon, kung ini sila infected sa ginatawag naton nga COVID-19. Kag inumpirme sang madamo nga tubig. Wag ko ginambal diri nga ubuson ng isa ka galon nga tubig, ha? Kundi inom ka lang yung tubig. Kay isa ini nga maka-cleanse sa imo nga lawas. Ako ganun mo damo sa ginom ko nga tubig do mangihi naman ko subong ho. Gali kito ay kumemo gwantahon ko na naging programa ko sa Tango Rides Again. So inom sa madamo nga tubig, kag kung nagainom ka sa tubig, okay gid nga mag-inom ka sa nga ascorbic acid or vitamins dira bilang pampabakod sa imo nga immune system. Kag tabunan ang ilong kag ang imo nga baba kung ikaw dira iya mag-ubo o magpanghatsi. Kay syempre likaw ka man sa mga tao kalaway man na, di ba? Amo to ba lang nakita ko sa news feed nga nag-ubo lang sa ikaduwa, ginbalikid sa mga tao. Do ang gwato ya kuno do the voice bula. Ginbalikid sa mga tao. Why ginaya? Because sa mga tao subong ya naga-care sa ila yang kalusugan. So hindi mo na sila ya ma-judge nga ka mga judgmental man, di ba? Bawal judgmental, no? So amo na mga kaksyon, magpanabon gid pirmi sa imo dira yang baba kung ikaw ya magaubo or magapangatsi. Okay? Isa man diri mga kaksyon, magpakonsulta sa doktor kung imo nabatsyagan ang isa sa mga sintomas or mga sintomas sa COVID-19. Okay? So, respiratory, ang problema sini, may ara ka sa gilana, ubo kag sipon, inabalang paglipot sang imo nga ginhawa kay sa ulihi, ga problema ka na kung paano ka maginhawa. So, lain naman niya nga kaso, ang nagwa man sa Facebook nga siradan sa kuno sa iyang asawa. Gin home quarantine sa. Why? Because naibalan sang asawa niya nga may ara siya sa COVID-19 years old. Tonto ni mga tao sa Facebook, no? Galing ito, one of the good things man, despite of the problems, makuha pa ba lang mag-joke, no? Do parehas to ba sa natabo sa Taal Volcano? Pertik damol to sa abo. Atuto sila sa isa ka lugar kung sa diin nga hindi sila maayo makatulog pero nakakuha pa ba lang mag-joke, no? Ito yung mga tao man, mga Pilipino, nag-donate man to sa mga bayo nga kladlawan man. Makon mo na ay padala mo tong kabayo, long gown. Nagaidula na to sa abo ay sila sa bayo katigin bayaan ilang balay, di ba? Makapangimos kapabala imo nga nagalinupok na itong Mount Taal. Di, pagkatapos mabatonan mo nga donation nga bayo, inang mga long gown. Neto patuging padalaga na nga gindonate to swimsuit. Mano ka tayo maligo? Mano ka tayo dive to sa gym sa evacuation center to? But anyway, that's isa man sa masiling naton nga pampagood vibes despite of the problems nga aton ginaatubang diri sa Pilipinas. So, yan ay mga kaaksyon, isa ka newborn baby ang ginapatihan nga positibo sa coronavirus matapos ini siya nga ma-examine kag gintawag nga pinakabata nga nabiktima sa COVID-19.
Ato yung ilabot sa natabot to sa China, di ba? Kahit sa China, sa Jingzhou City, Central China, ato ya 35 na tuya kaadlaw, 35-day-old nga bata. Ti masilang to masobra sa isa ka bulan nga ato nangin positibo man sa COVID-19 pero siya ya na discharge naman. Okay? So ari mga ka-action niya newborn baby pagidya. Bag-ugi niya bunaga. Pag-agwa niya, positibo dahil sa COVID-19, terrible man. Ini mga ka-aksyon sa UK or United Kingdom. Ang baby, ginbunag sa England kag ginatipan sang husto sang ospital. Ang iya sini nga iloy, ang gindali-dali man sa ospital tungod kay nakitaan sa nga sintomas sang COVID-19, ang pneumonia. Kag sa history sang babae, ini siya wala pa makaagom sang pneumonia. Tinakibot siya nga ano man, gulpi na ko yung pneumonia, yahaw. Nang kita kabalo ba nag-colored ang TV niya from black and white, no? So, ang iloy ang gin-examine sa North Middlesex Hospital kag ang iya pagkapositibo sa COVID-19 ang nag-insigida pabata sa iya tungod sa kakulba nga ti siya gabusong pa. Ti sino ba lang nga iloy ang malipay nga may COVID-19 ka? Gabusong ka pa? Ti siguro sa kakulba niya, por Diyos por santo nun man. Basi mo lang matabok ang malain sa ako, ti tungod to gidala sa ospital to, nagbata dayon. Di ba? Ang nagtandog sa duwa mo tong iloy kagang bata, mga health professionals ang gin-isolate man insigida. So, yari mga ka-aksyon, the guidelines from the Royal College of Obstetricians and Gynecologists, Royal College of Midwives, and Royal College of Pediatrics and Child Health said there had been no reported deaths among pregnant women from COVID-19. So wala pa diyan na report nga may isa ka iloy nga nagbunag or nagabusong naging positibo sa COVID-19 tapos napatay, di ba? So however, they did recommend the pregnant women going into labor with a suspected or confirmed coronavirus should go to an obstetric unit for birth as a precaution. So kabudlay, di ba? Busong ka dira kati usually mga tao nag-cure lang gid yaw nagabulig sa imo para pabakudon imo nga immune system batok sa COVID-19. Ti ang masakit-sakitan dira kati gabusong kaya, di ba? Ti kalabanan dira sa mga doktor hindi kumbaga pa train bala sa or hindi ila specialty when it comes sa pabata sa imo. So dapat kadto kagidya sa imong nga obstetrician. Tinglain sila kiti what if bikong wala nahadlok man, no? So, amo na mga ka-aksyon, ang pinakabata nga naging positibo sa COVID-19 dito iya sa United Kingdom. Kag syempre, atong isa man ka bata nga nagapang-idaron sang 35 kaadlaw or masilig naton isa ka bulan kag 5 kaadlaw nga bata naging positibo sa COVID-19 pero nag-ayo naman kag na-discharge sa ospital. Mga ka-aksyon, magabalik kita sa pila ka mga commercials. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation.
reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio. Oras sa Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sang aga. Welcome sa gihapon sa itong programa ng Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Galing sa mga tao na marakalatuan sa mga aga, Domingo. Ubog taon na kamo tratakpan ng baldi, habon kabo, kag baligo. May mano kamo dira mo, ragok pagit. Eri mga ka-aksyon, namin naman kot diri, ti okay lang bala, action red nga, kung magpanghugas ka, 1 minuto. Ano ang ginahambal sa DOH gani, dapat magpanghugas ka sa kamot mo, hindi magnubo 20 segundos. Kung magsubra ka dati, na better, di ba? Pero kung magpanghugas ka sa kamot mo, dapat tiyoon mo man, nga ginugasan mong likod, kag atubangan sa kamot mo, mga kuko mo, butkon mo, di ba? Habunan mo siyang maayo. May naman kot dito, okay lang magpanghugas ang tanduan. Lain na iyang astorya. Well, sa mga aga, mga ka-aksyon, nakaupod naton si Action Brian Borden sa pinakauli nga balita diri sa Bacolod, kagbilog nga Negros. Good morning, Action Brian. Action red naga-report kita live diri sa police station number 4, no? Upod ato diri ang team leader sa isa ka bypass operation nga nagluntad sinigid lamang aga. So why ni sila labot sa COVID-19 sumong ang ila kung paano sila makabaligya sang illegal nga droga. Anyways, ining duwa nga dakpan Action Red, kung mga inosente pa man ni sila, kahit i-file pa ni or inquest pa ni sila mo, galing kiti sa bypass operation, ini sila nakuhaan sang mga 58,000 pesos. Uy. Ginapatihan Shabu, dira sa may Barangay 19, kilid sang Burgos Public Market sa sulod-sulod nga ayon dira, no? And sinigid lang aga ni magbayaw ni gani mo ang mga subject. Talagay sa aton sining tupad
ang team leader sang sining grupo kanang patigan sang bypass operation kay na sir. Live kita sa Action Radio Bacolod. Ano pa anong senaryo kay na sir sang ginimo nyo? Good morning. No? Bago kita na conduct na natin nga bypass operation. So may mga surveillance na kita monitoring. No? So ulibudlay ni si ni ang atong subject sa bypass operation katungod ng minanda ang lugar squatter. Siguro mga kapit siguro mga 3 weeks. Ang gulo balik-balik. Oo, balik-balik ay tungod nga layo ka pa lang sa layo. Kita ka na, may nag-text na, may mga lookout naman. Ang palakaran nila sa droga, may mga tao na nagabantay man sa nila nga doon sa sunod. Anong level sa ning duha? Set newly identified na sila. Newly identified, set level target. Ay, so again sir, ang mga ngalan sila, sir? Ang ngalan naman sa subject of operation, si Roldan Villanueva, alias John, kag si Rinaldo Adorna, alias Naldo, alin sa Raman Puli sa Barangay 19. Pero diri man lang ginisaya na mga pangayaw. Ay, ang idea na ko sir, kung di tayo sa deposit supply nila, mga parokyan nila. Sa subong, sige naman taluap, no? May mga informasyon naman kita na kasunod. So, ang kabudlayan nyo to daw may mara sa mga lookout sir, no? Oo, kay kung nakita mo magpina ang lugar, so kabudlay kit maagi kasi sinita, so pinakamit sa kalabot ko, medyo layo-layo. Sa Banago to, may kabudlayan to station to, kay anawag isang mga lookout dito sa pulis, aswang diri sa inyo, sir, ang tawag. Muna aswang, wala ng aswang, mga aswang, text na orkol, muna pagkabot namon to. Kasi subong niya, di doon ubos silang malas ni namon nga target na si Roldan Villanueva. Tungod nga napabaklang kita sa aton nga police buyer. No? Dugay na gina nag-operate dugay na nag-operate sa Saylo-Saylo, no? Saylo-Saylo lugar. So, sila maglaom na sa nga kagahon, makanda kami bypass against sa ilo. Sige sir, salamat kayo sir ha. Alias lang imo sir, alias Mike. Hindi lang aswang sir. Thank you gid si Sir Mike ato Action Red sa Police Station number 4. Amo tong team leader kay na sa nagluntad nga bypass operation aga pasang Batwa diri sa syudad sa Bacolod. Pasulod ka sa Police Station number 4 kay ari din duha kay na nagtalakpan mo. So mapaantaman sila sining sa kay para makwantaman sila no? Tumakot kay ining kabuhi lang duha ni manugutan ko ng isa na pedicab driver. Dito sila nga duha gani kay naman. Ato sa sir ikaw to kay na to. Ayun tabi gamay lang sir. Pa-interview ta gamay lang sa Action Radio. Dog gamay lang sir, gamay lang. Oo. Doon di siya kapating ari sa sulod ng Salgado. Abiya do way ko ni ginahandom pero subong I am here. Welcome to the family, no? Sir, pwede na service may lang. Ate nagpa-relax sila Action Red, no? So, kuan guro nagpaminsat din sila kung paano natabo gitang bypass kay na. Kay si Sir ganito kan gahigda nga daw di na nag-hotel man lang, no? Pero anyway, Action Bri, mga pila ni ang mga edad sila sa nagkaladakpan dira sa Barangay 19? Subong ginahimo pang nila sa so paglantaw tadi mga 40 plus man ni sila, no? Mga 40 plus man ni sila. Kag di ang ambal sang kwandiri ngini sila manugutan kag pedicab driver. Kalingit way man niya kung isa ni abogado gabaligya pa siya bumo. Gani mo na ang katabo kung kisa abla. Way tayo labot kung anong profesyon mo, basta siya buna, walang sinasanto yan, ano? Mayara ko gani isang unang nabatian nga nagabaligya siyang pibols bala sa aquarium bala tapos sa dalom sina abot nakabati ka na sa una dalom to may mga sabo o nabati ko sa una mangkot tayo sila di kay tawag na sa pulis subong ko may operation aswang mo may mga lookout aswang sabi no di ba lang kay binog na barang pinalagyo nga may aswang no ang lain lang kumabakulan ng pulis sa kubra nila ng aswang ko no. Wala yung sadya kong kisabla.
Sa mga pelikula balong is action bray tuod man nagali no ina balang mga manok balang mga pitso lagi nadaskan sa sulod no. Grabe mga ideya sa tao para maka-transport lang bala sang illegal nga droga. Sa mga BJMP, bang ganun sa tinae, isang manok mo. Oo, na. Oo. So, ginapandas ka na da, kaya binilagro ang taga-BJMP, hindi na makita ba? Kaya galing kay BJMP, subong maro ang nagadala sila, mas maro ni BJMP, kaya mas ginatunaan pa nila. Ang sunod ka subong sa BJMP, gin-action red ya, mga babae, ginapatuwag na subong. Uy! Toad? So, may bago nga guidelines sa mga girls. Ginapatuwat na sila kag gina-check ang ila sila mga kinatawok. Wow. Di pwede ito maka-apply action bray? Anong tuwad? Hindi. Makwala na ito meron. Dumadyong ba? Sige. Basta ari din sumasubong action head. Ano? Kaya kanambal ko na, ini sila nagaserbi gapon nga inosente kaya why pa man sila napamatmatan sa korte mo, no? Yes. So ari subo nagapahuay-huay di sila, no? Sa sulod sang police station number 40. Ang sitwasyon subong sang custodial facility na gutok-gutok ko. Tapos mainit of course, no? Kaya may station number 4, may gin-provide sila din nga electric fan. Kaya mo din nga nabulubog na one man sila. Kaya way na din bintana daan niya, no? Way bintana di ang pinaka lutsan sa hangin di ang kwan ang rihas-rihas lang ni so dang isa sa kagutokon di sa sulod kaya mo na may bus ini sila no. Anyway, actually bro, gusto ko lang ng isalot kiti usually diba gina-discourage ang aton nga gobyerno ina balang gathering ti kung magamuna nga estado dira nga ginutok sila ano na ang ilapastada naman ini para sa COVID-19 man tigil ginutok. Pero kung wala man lang sa may bisita, wala bisa may bisita, di nga may history sa COVID di man kakulbaan ng action red. Okay, so man di man ang police station mo sa mga police subong. Ang pagbisita gani sa BJMP subong ginabawalan anay. Okay, ikaw sa COVID-19. So, amo rin kulbaan sa sila di sila mo. Because hygiene ang paghambalan, problema gining personal hygiene na sinigiway gining tubig masyado na. Yes. Amo nang problema pero kurway man lang sa nagbisita din iya sining COVID-19 sector man ni sila action red dire sa sulod sang selda. So mo na. So subong respeto ko sila no. Pahunay-hunay sa sulod. Itawhay ni gila subong ila pagpangabuhi na kado ara sa hotel to balang hambal mo gapahunay-hunay lang. So katawhay lang no. Amo nagalit kisa galaya ang epekto kun ikaw mo dakpa no. Ina balang gapungko-pungko ka lang gapahunay-hunay ka lang dira no. Pero galay kiti hindi ka lang kagwa kati presuhan na, di ba? So amo na ara ka pa dira action bray. Medyo nadula lang sa connection gamay si action na Brian Morden. Kaya siguro ba sinadulaan sa signal? O, ari na. Action, Brian? Action red? Yes. Yes, ari pa ta sa police station number 4. Ano? Kaya nag-try mo lang tatong makakuha sa ilang sining statement. So, tulad sila na inablang, what? Pare ko di? Ano ko di? Doon na tingala pa bala? Doon na tingala bala. Nga ara sa sulod sang silda, no? So hambal naton ila na ya poder nga pagka-hipos action red, no? Yes. So amura ang sitwasyon sining bypass operation sining aga diri sa area sang police station number 4 action red. Kumbaga ang aton nga PNP bisan may COVID-19, ang ilang krusada against iya sa mga illegal nga droga, nagapadayon action red. Ano? Yes. Kaya iban masiling action bray, gambalag iban nga basi nag-switch tong paminsaron sa mga police bala sa COVID-19. Kita grabe ang pag-inspeksyon eh. Gani. Diba siguro nalipatan ng sabo? At hindi man guro kay may mga task man isla isa-isa mo. Yes. Oo, kamo bilin lang kamo da sa Shabu yapon kami maupod kami din sa kampanya kontra sa COVID-19 man. So hindi kita dapat magkampante mga nagasuyok da, no? Nagamaligya kay sige gyapon ang aton sini nga kapulisan action na red, no? So muna ang pinakabalita sini nga aga sa police station 1 kaina
may ara to sang reklamo. Di ko lang paghambal ang ala niya kay do kwan man mo inang empleyado sang gobyerno. Oo, ginpa-record yung babae matapos nga ginhambalan siya nga abot kun lango-lango o kun lahog man, no? Ginhambalan ining lalaki sining babae nga nag-sex ka mo ni kwan ay ni amo to. Uy. Kabalo tong asawa mo, muna bla. Do kalaw ay man sinaman. Do kalaw ay sa plaza natabo action ba po ko ini. Hindi ko lang pag-i-mention ang ngalan sinig kay do hindi ginman ni dako nga balita, no? Pero may ranggo nga trabaho sa gobyerno mo. Sa syudad o sa probinsya? Secret? Secret lang, action red, exclusive karon. Secret lang. Ang kikining lalaki nga pukuya mo na yaman. So ka hindi amo ti pina-record siya kung hindi man ang tuod na ginambal sa bahay, may bigro, mahipos lang ni siya. Galing kiti, ako hindi tuod. Kung tuod ang hambal sa babae, hindi ni siya pa-record. Galing kiti, hindi man tuod. Kaya mo na pina-record sa police station, number 1, Action Red. Basi kilala na ni Action Wilmar, hindi man? Ati, isa na ako naman, guro nga, ang balong sa babae nga, nag-sex ka mo din ni amo ni nga bahay ay. Amo niyo, amo ni mo na. Di makalabot na takro sa mga sa partner ta. Ay niya. Sobra pa sa COVID-19 ang guwasni. Ang guwasni na niya, COVID-19. Years old. Ay, susko nga mga buhay, aga pa sang banwa. So, kung Action Red, ang station to, tulotawhay man sa siri nga mga siniyon. Check na ton karon iban nga mga police station para ma-inform naman ang aton siri nga publiko kung anong mga nagkakalahinabo diri sa syudad sa Bacolod. Pero anyway, Action Bray, nakahapit ka dira kati suspendido gid man ang misa dira sa may katedral subong adlaw, di ba? Nagpagwa na ganito ang diocese sa Bacolod, no, kay Bishop. Yes, suspendido Action Red, pero bukas ang simbahan. Abril lang yung portahan, pating gate dira, kag may nagabaligya gani sa mga bulak sa atubang sa simbahan Action Red. So, depende, no? Kumbaga, way lang yung misa, bukas ang simbahan, depende sa imo kung magpangamuyo Action Red. Amo na ang sistema, no? Kay hindi guro totally gid nga naka-lockdown man sila bla. Ang misa lang guro ay Action Red, no? Dira nakit-anta sa may simbahan Cathedral Church, no? At dira sa may Plaza Publica, diri sa syudad sang Bacolod, no? Amo na ang sitwasyon, gina-check pa naton subong kay kundi damo nagpululi sa aton di sa Negros, sa Bacolod, halin sa Manila. Tagab-ig ito nag-abot o hapon to sila nag-abot, no? O ginabot to kahapon, lapit 1,000. Wow. Ang problema lang kay may nag-report sa Action Radio, nga ini sila nagalinagaw sa buong Bacolod man. Uy, dapat di sila maglagaw, dapat home quarantine, di ba? Buta pinadayaw ni sila guro, hindi ko maintindihan. Matsakan ko do advance celebration sang maskara, no? O panaan. Hindi ako nga, why ni sila kabalo kay ang COVID-19 since Enero pa, January pa lang, nag-renakuab na nga balita nga ini mo. May ideya ni sila, bot sila kung anong ila sining ginahimo nga nagalagaw-lagaw ding iban kaya nag-inform sa aton sa Action Radio gugtas man sabay nagabot sa amon diho pagabot nila do ginakatol gurong tail nila dahil nila kalibot. Basta iban to kagabi nag-night out pa bala Action Bray ate mo nang lain gida mo nang lain gida pero kapay nga ini sila iya why lang sila sa mga dalang COVID-19 Action Bray kampante man nila sa kagalingaw nila pero tani kung nagamonitor ka mo subong sundon ta lang ang gobyerno ta. Amo na kasimple gid. Kaya ang balas ng DOH kung halin ka sa lugar ng apektado sa COVID-19 o nagabatsag ka sang sintomas, dapat nabalang home quarantine, no? Or magpakonsulta kung ano maginabatsag mo dira. So, 14 kadlaw man lang tulotiner mo na. Ano mo na karon kay amo ni katabo subong. Kay may ara lang kita. Kay may ara pag Action Bray nga tawo nga wala nakabatsag sang sintomas ka COVID-19 pero positibo sa COVID-19. Yes, amo na ang mabudlay subong nga i-detect sa aton sini nga mga otoridad labi na gid sa DOH Action Red. No? So basi ka monitor sa subong nga pay mo yung anay kamo man lang na. Kung ilang gani nga pinapuli pa kamuding, hindi ka mo ma-community quarantine ila.
po na black simple. Basta iban to nagbakal pa baboy, black ka maluto ka, Diyos baboy lang ka, subong. Basta nag-spread para lang pamilya. Gani. So muna mga balita, sunod sila nga aga, libot diri sa syudad sang Bacolod. Live naga-report sa Police 4. Upon action Alvin Graba, the baby boy, dinis action Brian Morgan naga-report. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Manamong nga salamat, Action Brian Borden, sa pinakauling nga balita diri sa syudad sang Bacolod, kag Bilog Negros. Sa moto, aga pa sang Banwa, may aran asang buy-bust operation dira sa Barangay 19. Kag subong nagahimas na sang rihas dira sa Police Station 4 diri sa syudad sang Bacolod. Amo nung kisaba lang basi lang bala. Damo nagkala tumba dira sa basi no. Basi okay lang, basi hindi man. Basi ang concentration sa mga pulis nato niya ara sa COVID-19 way na sa Shabu. Pero ari nadakpan na naman. So gani kung kamo dira nadakpan kag kamo ara dira sa listahan abi pagbag-o na bala siyang kabuhi. Madamo sang paagi para kita iya ayuhan sa aton nga pagpangabuhi, di ba? Kung nagabaligya ka dira sang utan na lang bala. Kung ikaw dira nagabiyahe sang tricycle dira or pedicab dira, abi biyahe na lang. Hindi na paglakti dira siya nga illegal nga droga. Kaya ang maayo mo nga pagpangabuhi mapahamak. Ti ang problema siya na sa uli kung ikaw balagi na saligan sa kabataan mo nga makabakal sang bugas, makahatag sila sang balon. Ti karon kay gahimas ka na sang rihas. Ano ang matabo sa imo nga pamilya? Partikularmente sa mga kabataan mo nga naga-eskwela. So dumdumong taginapirmi. Madamo sa paagi para kita mag-ayuhan sa aton nga pagpangabuhi. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:44 na sang aga. Welcome sa gihapon sa atong programa nga dyan ni Tango Rides Again with Action Red Salgado. Magatamyaw kita sa aton mga kaaksyon nga nagkomentar diri sa aton nga Facebook Live. Mayong aga sa kay Solyamar Kungding, good morning Philippines from Kuwait. Mayong aga man sa kay Julio Solis, good morning Action Red. Monitor na kami diri sa may Uriate Subdivision. Uriate ni or Olarte. Lacailota City. Thank you so much, Julio Soles. Nonoy Erwin Gonzalez. Good morning, Action Radio Bacolod. And also, may agaman sa kay Laser Tadakam and Glenn Maningo. Good morning. Bug tawagani ang weekend bikers. Kaya mabike kami. Baw, aga pa siyang banwa. May ilan nag-bike-bike, no? Isa man sa pabaagi nga makapabakod sa immune system sa isa ka tao na mag-exercise. So good morning dira sa inyo members of family Alunan kag Maningo family from Glen. Good morning sa kay Apple Katamisan. Patamiyaw lang sa mga Katamisan family sa Bacolod. Lins Flores. Good morning. Gapamati ako subong diri sa mga programa sa Valladolid. Solyamar Kungding. Shout out sa family ko Amelo kag Dingkong sa may San Enrique. Jun Mar Dirayunan, good morning sa mga taga Porok San Roque, Barangay Tangub. Lynn Jenny Pama Sigunla, good morning listening program. Lebanon, bukalayo pa. Ari Riyadman, si Fina Yaun or Yon. Erlinda Barcenas, good morning Action Radio. Marcos Anselmo, good morning. Good morning. Ang virus sa kadamaan, hindi ang NCOV kundi ang Turko nga balayran. Bao. Nadlok sila Turko, ako Turko. Siyang ako sukot na, damo-damo pamangkot. Siyang ako nagpautang, wala question. Ako pindot doorbell, patay TV. Ako Turko, ugtas. Good morning sa kay Vanessa Mayo. Good morning, watching from, from US. Okay, thank you so much, Vanessa. And also sa kay Kisaragi MJ. Good morning. Conrad Toledo. Shout out sa kay Junjun Makoy Dogi kag Neneng nga katulog. Also good morning sa kay Benito Magbano Junelo Alfonso Solyamar Kungding. Antoinette Piliado, good morning sa imo ha. Kag Karen Guzman, are, dugadamo na.
Okay, ari na kami diri sa Wailitos Bike Stop. Ilihog muno sa Weekend Bikers. Okay, kag Ishara Lee. Good morning from Hong Kong. Kung diin makamudira nga parte sa kalibutan subong adlaw maghalong gid pirmi ha. Pirmi gid nga maghugas ang inyong mga kamot hindi magdumo sa 20 segundos. Kag pirmi pamutang sa alkohol. Kag hindi pirmi mag-engage sa mga lugar nga may ara sang madamo nga tao. Mas okay guro sa balay na lang, di ba? Balay ka na lang bala, dugsing-dugsing nga balas misis mo. Kung dugsing-dugsingon mo si misis mo, papasalamat pa na si misis. Masiling ka na yun nga, gaha, ready ka na da, gaha. Oo, gaha, nakapanibin ako, gaha. Kag isa pa, ginkakas ko na ang putos ang alupi, gaha. Wow, ari na ko, gaha. Madive na ko, gaha, sa imo alupi, gaha. Sige, gaha, sige na, gaha. Tungkada na, gaha. Yahoo! Wow, di ba? Masalamat mo na si misis mo. Yan mga kaksyon, yari na ang aton mga jokes para sa aton nga Johnny Tango rides again with Red Salgado. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Eksena sa isa ka fast food, nagbakal si Johnny Tango sang one-piece chicken kag rice na may soft drink kag ang kahera amo si Inday. Pero may niya present si Inday. Huwag ginag-absent ya. Sir, repeat ko lang yung mga order ha. Isa ka one-piece chicken tapos 3 ka extra rice. Pero, may rice na nidaan ha, bali 4 ng imong rice. Kag isa ka large nga soft drink. Yes miss, correct na. Gutom-gutom giko abi eh. No problem sir dili ka makaon sir. Ay, ano nga fast food man? Siyempre, hindi ko di magkaon ya. Ano nang ihambal sa mga tao karo nga dili ko yung nagkaon niya sa cashier. Tapos 3 padaan ka extra rice ang ara sa akon. Sus, ang buot ko sa lingon niya, sir, ya, kung dine-in. Ano man ni ma? Advance mag-isip? Gani, sige na. Pero, di mo pagkalipatan nga butangan sang kutsara kag tinidor, miss, ha? Automatic na, sir, ya. Alangan man niya nga wala kutsara kag tinidor. Ano ni? Budol fights. Ay. Okay man to, Bodol Fights. Ayun, isa ba lang kabuhi ng mga kaaksyon, may logic ba dapat, di ba? Dili ka makaon, Huluya, man nga dili ko yung magkaon, yung tubangan sa cashier, no? Siyempre sila misa, Madamo nga salamat, Maricel of Barangay Punta Taytay sa imong padala na nga joke. Alright, next natin mga kaaksyon. Eksena sa klinik. Nagkadto si Johnny Tango para magpangayo sang bulig sa iya nga doktor. Ano naman sakit ni Johnny Tango? Mas may COVID-19 siya, no? Dok, mangayo ko tani ibulig sa imo. Anong problema mo, Johnny? Gintubuan ka naman sang habas. Wala ka. Dugay na ito yung nag-ayaw yung akon nga habas ya. Kaya anong problema mo kasiling mo ayaw naman ang imo nga habas? Kay mandok, nagapaligo man ako. Nagapahamot man, tapos permi lang bago ang akon nga bayo. Pero permi lang kuya busted sa ginapangalayagan kuya nga babae. Anong imuon ko, Dokman? Normal lang ina ya, Johnny. Ti ano? Papa-plastic surgery ka? Dok, mga pila man na ang plastic surgery? Siguro ara sa mga tunga sa milyon. Bo! Perti ka mahal sina, Dok. Hindi ko na iya. Kaya pilang budget mo, Johnny, ha? Kaya pangitaan ta paagi. Kuoton ko anay balang bulsa ko, Dok. Ari, Dok, ang budget ko di subong
20 pesos kag 5 nga sinsilyo. Di bakal ka na lang poster ni James Reid kag imaskara mo na. May sobra ka pa na. Kaya ang poster tag-15 sila na. Thank you so much. Grabe, no? Paplastic surgery sa pagwapo sa itsura. Yung budget ya 25 pesos. Pesos, gidya mo. Pesos na pesos. Next, dato nga joke. Ari na. Iksena sa higad sang dalan. Isa kagabi si Johnny hubog-hubog tungod sa nga lambanog nga iya gininom. Wala na ini makagwanta, naglakat-lakat pauli sa ila nga balay. At diba si Way nagro tricycle nga gabiyahe, no? Terrible man nga lambanog nga ako na inuman. Patay ko ubo. Na ano nga lambanog? Busi masalaan ko mula may COVID-19, no? Ang baho sa gininom ko nga lambanog daw, tiil ka tao nga wala mahugasan ka panimaho. Doon ato nga ginamos nga wala mabrihan sa garapon nga isa ka tuig bala. Pero bastante nako, danay pa bala. Ano ning nakita ko man? Samtang nagalakat-lakat si Johnny, may nakita siya nga isa katambok nga babae kag may ido ini nga dala. Grabe man nga ido man gamanan. Kagamay sa iya nga ido, pero nadala pa niyang baboy. Palapitan ko bala. Grabe ka nga ido ka. Kagamay si imo, bro, nadala mo pa niyang baboy ni. Por Diyos por Santo, hindi ako baboy. Sabi lang kuya, sabi ako. Paghipos da. Hindi ikaw ginaistorya ko, kundi ang ido. Mahay! Thank you so much. Sa imong ipadala din nga joke, ha? Next! Doon ka na mo sa musang joke sa ipadala sa ato, no? Doon kondisyon sila. Nagiligad doon ka jutay sa mukha na mo, no? Basta mo lipikto sa pagpanago nila sa balay kag nadlock sa COVID-19. Johnny Pangga, lapit na lang kita magtatlo diri sa balay. Sigurado gid ako nga malipay ka. Wow! Excited di ko tuod ga. Pila na nakabulan imo ginabusong haw. Ano? Wala ko nagabusong Siling ko, dali na lang kita dali magtatlo sa balay. Kay si mama, dali na maista sa aton sa balay. Sus, ang abi ko imo ga. Busong ka na imo ya. Wala pa. Okay man na gani nga ari diri si mama, di ba? Mama ya, ari naman di. May manugsulsol naman sa iya. Tapos, dudahan naman ko nga may iban nga babae. Pati ang brief ko, simutan pa. Anong hambal mo ga? Wala ga. Siling ko, nami gani kay ari di si mama mo. Da. Thank you so much, Anthony of Barangay Juan, na si mo din pagpadala nga joke, ha. Dapat ko na aga mga ka-aksyon, good vibes. Para makalikaw kita sa COVID-19. Ay, syempre man mga ka-aksyon, maghalong gid kita. Hindi magkanto sa lugar nga damo siyang tao, pangugas permi sa kamot, hindi magdubo sa 20 segundos. Magpamutang sa nga alcohol, okay? Isa ka
adlaw nagistoryahanay ang mag-amiguhay si Rugo kag si Johnny Tango. May mga adlaw man nga si Rugo bata ni Johnny Tango, subong migo naman sa ni Johnny Tango, no. Amo na ginahambal ta ka. Weather lang yan. Again, ay isa ka adlaw nagistoryahanay ang mag-amiguhay si Rugo kag si Johnny Tango. Abi mo pre, kagabi, nag-away kami ni Mrs. Ngano man, permi lang kamo yung nag-inaway. Ote, ano natabo sa inyo nga duwa sa pag-inaway nyo, pre? Hindi mo sa tikal, pre, ha? Nagpalang-dulom ang akong panalukan. Wala ko gidya makontrol ako galingon ko, pre. Grabe ba? Kaisog sa imo, Johnny. Nagdulom imo nga panulukan. Amo na iya. Wala nga pa-under sa kay Mrs. Te, ano? Ginsakit mo si Mrs. mo? Wala, pre. Nagpalang-dulom ang akong panulukan kay man ginlampusan ni ako sang 2x2. Thank you so much sa pagpadala sa inyo mga jokes. Mapati na tayo si Rugo, no? Nagpalang dulong panulukan niya. Siya nag-away sila ni Mrs. niya. Usually, pa nagpalang dulong panulukan mo, ma-fight back ka, di ba? Balikan mo ang nag-away si mo, kasi lagi patupaan niya si Mrs. niya. Ganun tabo sa iya, pagpalang dulong sa panulukan niya, ginlampusan sa gali iya sang 2x2. Kung sige lang po sa 2x2, wala nagpalang dulong ang iya nga panulukan. Amo na ginambal ta bala nga, puli ka mo timprano, para hindi ka mo pagtiido ni Mrs. bala. Halin sa brief, pakadto dira sa mga liog nyo, kung may mga chiki na bala. Chiki nini. Akala ko tato, chiki nini. Ano mga kaksyon, awang mo na bayala sa mga jokes, ipadala lang dili sa aton nga programa. I-PM nyo dili kay Red Salgado o dili sa Action Radio Bacolod nga Facebook account or i-text sa aton nga text hotline number nga 0938-225-5017. Sa liwat, may agad sa aton mga tagpalamati sa Burgos Public Market. Subong ban sa may Libertad Public Market, madamo ka salamat o ginatamyo ta subong aga. Ang aton pinalangga ang Vice Mayor Ilcid Familiaran. Kapamati sa mga aga, siya na ang masiling naton nga chairperson of Bacolod City Interagency Task Force paglabot sa COVID-19. O gintamyaw taning isa, tamyawon taman bisi Kong Greg kag Mayor Bing kapamati sila sa mga aga. Thank you! Mga kaaksyon, magpamati lang kada aga, Domingo, alas 5, tuntun alas 6, sa ating programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon